Sa number 5, bagong kasal nakuhaan sa masobra sa 5 million pesos nga balor sa iligal nga droga. Ginakabig nga high-value individuals ang mag-asawa nga nadakpan sa buy-bust operation sa Purukma, Binuligon, Barangay 35 sa Bacolod City, mga alas 2:43 sang kaagahon sa itong Sabado, Hulyo 25. Nakuha ang masobra sa 5.4 million pesos nga balor sang suspected shabu sa mag-asawa nga bag-o lang kasal nga sanday alias Guard, 44 anyos, kag alias Ann, 31 anyos. Pareho nga residente sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Base sa impormasyon nga napaton sa kapulisan, gikan sa confidential informant, aktibo nga nagapakigbahin sa illegal drug trade ang mag-asawa sa Barangay 35 kag Singkang Airport. Sunod sa pulis, ang ini nga impormasyon ang na-validate sa ginpatigay nga casing kag surveillance operations. Na-recover sa ilang 5 kadalago nga pakete sang suspected shabu na pulo ka na bugos nga plastic bag nga may unod nga ginasuspetsohan shabu, tricycle, kag 7,000 pesos nga buy-bust money.